atong pagpanawagan ko sa mga interviews nga sa nga natabo. Oo. So nabatian nila nga kwan so kagapon mga 5:20 PM nagkadto diri ang si Ma'am Allen Aniban ala Bugatan. Bali siya ka nagpakilala siya nga live-in partner niya ang napatay kag she positively identified yung naman na nga person kag ningalanan niya na ang aton biktima amo na si Reynald Kiatson. Aha. Itimlor, 30 years old siya kuno. Kag residente siya sa Third Road, Fuentevilla, Barangay Takuling, Uy. Bacolod City. Taga diri siya mon sa Bacolod gali ni. Yeah, yes. Bala mo, Action Art, ining Manapla is very peaceful town na tingalagaan ko ang mga mona. So, accordingly, dito sa dire gindala lang dire, kag dire ginhimo. Aha. So ang lugar yung ginabandonan, although kapon may mga interviews naman, medyo kung do ay gid masyado tawod sa lugar ng ginulugan siya, sir? Yes, sir. Sa sulod doon pa ang mga panimalay, tumpok sa panimalay. Pero in between from highway to kwan na siya, Katubuhan. Okay. So nabatayan man mas ang mga panimalay dito sa suludlon ang lupok. Pero wala sila expect nga may pinatay na then may sa time nga may nag-agi dira nga dalan dito na gyan ang nga may nakahapa na dito. Okay. So why nila gintandok nag-report sila kay Kagawad Manuelito Gumban. Tapos si Kagawad Manuelito Gumban man nakakontak na sa amon kag gilayan mi nga nagkadto dito ang aton investigador. Okay. So, most likely, kayo hindi man siya taga-dira, nason may ara sang mga placard sing butang to. Anong purpose? Anong tuyo nga dra ginwigit sa inyo, sir? Agod patalangon ang posibleng investigation? Wait, ang ginakuan namon base ini nga persona base may atraso siya or whatever, pero ang subakang ginakuan para mahilid kami gina-id namon pamangkot ang live-in. Okay. Kag ang iba nga relatives nakadto naman dre, kagabi ko na naginabot sila. That's why, pero hindi pa kami makakuan kagabi kay siyempre ara sila sa Lima. Okay. Pero kuan namon sila nga kung ano gid man ang may bulig nila na makahatag kasanagan sa pagkamatay sang ila relatives, open ang Manapla anytime ari lang kami to assist them. Ano sir ang background? Noong nagkasugilan noon ang live-in partner nga may mga kaso o nano ang background sining victim? Medyo kuan kami anay mang pamangkot Action Art Wait, kay ara man siya sa kuanan. Ana-araw nin siya, galing limited sila magsabat. Okay, Kaya ang okay. ginakuan nila ang agi ilagid ya bangkay sang ilakon. Kaya nagrektaman sila dito sa police station, gindala namon sa punerarya, gin pa-identify. So, mag-ibin. Gani. So anyway, ga-coordinate mo siguro no, kay Takuling Police Station number 6 siya. Ang akong investigador nakatawag na higit na sa Bacolod. Okay. Nakakuan ka, ginapamangkot namon kung ano ang background ng biktima. Kay sa nakabutang nga karatula is na ang nabutang niya na wag tularan kawatan ako. Siling niya. So Kiatson na siya. Oo. Oo. So bali ano gan iliwat ang ngalan ni gid sir according sa live-in? Reynald Kiatson, 30 years old. Reynald Kiatson, 30 years old sang Takuling. Yes sir. I see. So at least daw na imos ang imos ni buot nga amo na no kag ginapatian nga dra lang siya posible nga gintiro o kon ginhugon nga ginwigit dira sa area sang Manapla. Oo, dire gid sila ginhimo guro, bale abducted na sa ibang nga lugar. Okay. Dire ginhimo kag dire man ginwigit. Ano sir ang na-recover ganito sa crime scene? Do ka empty shells ang caliber 45. Wow. Teka 45 kalibre high powered ina hindi ka na mahuya ka na magbangon sina. Yes sir. Ilas na sir. Sa ulo tanang sir tatlo. Ba grabe.
So anyway, That's why, sir, way kami nagkuhan kay wala mang capability ang local naton nga investigator para makakuan kami, nangayo kami sang Soko. assistant sang Soko. oho. So may ara na result sa Soko. Ang gagawin na pa-exam, manamon ang empty shell kung kasi matres kung dinahalin nga klase armas, kung kay sino ng armas, basi may ma-identify just in case. Tanang nga Okay. ginay mo na kung pwede nga ma-identify through forensic examination, baka si makabulik sila. Pero we are not expecting din nga makakuha ni 100%. Gani man. Anyway, ang maayos na kay nakilala na siya and then dira mag-start ang investigation ninyo with the coordination of Police Station number 6 sa Bacolod. Yes, sir, yes, sir. Mag-coordinate ang ako ng investigador sa Station 6. Aha, kay tema kun mo kung taga-dra na sa Manapla kundi dako naman ang problema kag tutukan ninyo na sa investigation. Yes, sir. Pero diri sa Manapla, sir, since nag-ahipe ako, hindi man sa pagkano niya, tawhay diri niya, wala gid niya sensational nga crime nga natabo. Amo lang ni isolated nga natabo. Gani man. Yeah. Oo, no, but ina-monitor malato na. Anyway, so hopefully may mga update sini kag kung ano pag ina mga background kag hopefully makilala kung sino ang naghimo sini no kay ti kon makasugilanon kamo sa pamilya na may baluan basi may kontra man ini siya kon magluwas abi sa nabutang sa placard tung inapasibangdan daw wag tularan kay kawatan ako basi may iban pagid bala no nga kwan ini krimen sa nga nangin madalom nga motibo sini. Yes, sir. Pero, sir, bisan ano ka, dalam nga motibo man de, kawatan man siya hindi. This is not the right nga obron siya sa amo ni nga pagkamtang. Gani man. Yes, on that note, Police Major ka nagalis mong sa no? Yes, sir. Yes, sir. Dali na lang mag-Lieutenant Colonel Sir, salamat ki sa time and keep up the good work. Halong gid permi and God bless. Yes, sir. God bless and thank you, sir. Action Hotline. Ang hepe sang IB Magalona PNP Police Major Janic Bermudez ti may identity na. May magapos ini mo makon mo nga pating baba niya may busal o may ginbaklid pa. Tatlo kaigo sa ulo sa 45 caliber pistol ang